Pila ka mga driver nagreklamo sang mahina nga kita kadungan sang pagpatigayon sang transport strike. Association of Taxi Operators in Panay nag-pull out sa caravan. Yaring balita nga atong gintutukan. Halos tunga sa oras ang ginhulat sa mga drivers ng depang pasahero nga jeep antes mag-abot ang mga sumalakay. Pila sa mga driver nga nagbiyahe nagreklamo bangod sa mahina nga kita, ilabi na nga may libre sakay. Mga libre sakay, alaman. May kompetensya pa nga ano. Kaya kung may gapila din libre sakay, hindi na magsakay sa mo, sa libre sakay sakay mo. 33 tanan ka mga salakyan ang gingamit sa city government, agud maakomodar ang mga pasahero kag hindi ma-stranded sa dalan. Apang ginparekol ang iban nga salakyan agud hindi maapektuhan ang mga PUJ nga wala nagupod sa transport strike. Madasig naman ang pagresponde sa otoridad ilabi na nga may gintukod nga operation center sa Iloilo City Hall. The command center para sa tanan natong operations, it's a coordination mechanism ano. Ang gina-practice diri ang coordination sang tanan niya mga agencies, offices nga involved like PNP, PSTMO, CDRMO, araman ato mga GSO. Dako nga bagay tira kay wala kita klase, so mas manageable ang aton nga mga pasahero. Samtang nag-pull out naman sa caravan kainasang aga ang Association of Taxi Operators in Panay sa madiskubrihan nga wala makakuha sang permit ang nagapamatok sa PUV phase out. Hindi mangkuon nga gabak out kami, no, but ang gin kasugtanan bagay kaglapat sundon. Suno sa atop nagasuporta sila sa kausa apang kinahanglan nga yara sa legal kag husto nga proseso agud hindi makansela ang ila prangkisa. Una na nga nagpagawa ang LTFRB Region 6 ang pahayag nga mangin istrikto kag kanselahon ng Certificate of Public Convenience o kun prangkisa sang tanan nga mga magabuylog sa untat biyahe santo sa Memorandum Circular 2011-004. Upod Caromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.